Kapuso, mga maghimata, ginkuha ang oportunidad ang Piyesta Minatay agod makatipon kag mabisita ang pansyon sa ilang nagtaliwan nga mga pinalangga. Apang may pila sa gihapon nga naghingagaw pa sa pagpanglimpyo. Kag mga puso, sa Banwa naman sang Otonbaw, may libreng arroz caldo sa mga nagabisita sa patsyo. Yaring balita ang itutukan ni Zen Kilantang live ikan sa Iloilo City Public Cemetery. Zen, anong latest? Jert, Kate, Adrian, nagbisita ang pumuluyo sa mga nagkalain-lain nga patio diri sa Western Visayas agod mag-obserbar sang Pista Minatay. Nanging tradisyon na sa mga Pinoy ang pagduaw sa mga minatay sa patio tag sa Kapiesta Minatay. Sa Pavia Catholic Cemetery, magluwas sa pagdala sang bulak kag pagsindi sang kandila, naghalad man sang pangamuyo sa ilang nagtaliwan nga himata ang mga nagbisita. Ang iban ginkuha ining oportunidad agud makabonding ang ila pamilya. Kami nga karon sa hapon, ma-attend kami sang mass, tapos jutay-jutay kami nga kaon-kaon sang pamilya lang. Gamay lang kakanin. Apang talalupang doon nga may pila pa ka mga naghingagaw nga magpanglimpyo kag magpaminta. Busy man kasi siyempre sang last time may election hindi man makakadto di. Tapos patinluan lang ginamon tapos subong kami lang niya nagpinta. Sa Oton Public Cemetery, nakaalerto ang kapulisan, BFP kag force multipliers sa pagbantay. Wala man sa may mga nakumpiska nga ginadumilian nga pagkabutang. Hapon ginalawd lang naton for the purpose nga nag-clean up sila, no? Nag-clean up sila. But sa subong medyo tawhay na ginom subong. Kay repair naman sila kahapon. Ang ini naman nga grupo naghatag sang libre nga arroz caldo sa mga nagbisita sa patio kag sa mga naga-volunteer sa paghatag sang serbisyo. Isa rin sa namon samon nga community, abulig sa community. Sa Medulla Milagrosa Cemetery sa Kalibo, Aklan, may ginpahamtang man nga police assistance desk kag may naka-standby man nga medical responders in kaso may emerhensya. Alas 7 pa lang kainas ng aga, madamo na ang nagpadulong sa Sipalay City Public Cemetery. May mga naghingagaw man nga magpanglimpyo sang pantyon. Buwas ginalauman nga mas madamo ang magbisita sa patio. Talalupang doon naman ang mga nanari-sari nga mga baligya sa gwa sang San Jose Cemetery sa Antique. Magluwas sa mga bulak kag kandila, may mga ginabaligya man nga pagkaon. May traffic enforcer man sa lugar agud magdeleher sang trapiko. Jert, so far wala naman sa may na-record nga dalagko nga insidente nga nagluntad diri sa rehiyon angot sa Tigkalalag. Nagapabili naman nga naka-full alert status ang kapulisan tubtub sa buwas November 2. Jert? Madamo gid nga salamat sa update, Kapuso. Zen Kilantang.